Isa ka vehicular accident sa tunga sang motor kag tricycle ang nagluntad sa tubang Haro Katedral subong gidla mga aga. Ginkilala ang driver sang motor nga si Stanley French kag ang gamaneho naman sang tricycle ang ginkilala kay Sonny Otrea. Suno kay Police Master Sergeant Alexandro Aguiles sang Haro Police Station, ginaligar nga halin sa dalanon sang Ilopez sa motor kag nag-counterflow ini kung sa diin nga nabungguan niya ang tricycle nga padulong naman sa distrito sang La Paz. Dugang pa ni Aguiles nga posible nga hubog ang driver sang motor bangon nagapanimaho ini sa makahulubog nga ilimnon. Ang tricycle lindre sa may sa may plaza pakatun sa Lapas. Paglabot sa tubang sang Haro Katedral or plaza, nabungguanan sila sang single nga motor nga nag-counterflow. So tungod sa impact, motor natamok na agom sang driver ka motor eh. Nibaluan nga nakaagom sa pila sa nawala nga bahin sang iyang kamot kag tiil si Otrea, samtang puro bali naman ang duwa ka tiil ni French. Gidayon naman nga gindala sa West Visayas State University Medical Center ang mga nasambitan nga drivers. Mga balita gikan diri sa syudad sang Iloilo, ini sa kabanderang Victoria kasalan nga bandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.